Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sana mo kayo malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 55 ka mga pasahero sa eroplano nang reactive sa antigen test gindala sa healing facility. Bacolod City, nagapabilin sa Alert Level 2 status. Sa Banwasang Hinubaan, anay kagawad gintiro sa guwa sa Iyabalay, patay! LTO, gin-extend ang validity sa mga manong expired driver's license. Kag, sa Digicast Weekend, ano bala ang ginatawag ng next-gen MacDo sa tripping rooming kag Superman nga napilasan? Sino ang dalaganan? Ina sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, validity sang driver's license ang ginextend sang Land Transportation Office. Sa public advisory nga ginpagwa sang LTO bilang tikang samtang nagasaka ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, ginextend sang 2 ka bulan ang student permit, driver's license, conductor's license pati na ang medical certificate nga maga-expire sa January, February kag March 2022. Ang ma-expire sini nga January ang extend sa March, ang ma-expire sa February, extend naman tub-tub Abril, kag ang mga maga-expire naman sa March, gin-extend tub-tub May. Sa number 9, Comelec ang madugay na nga may gintalana ang accessible polling area para sa mga senior citizen kag PWD, pero sa adlaw sa pinili ay masami wala man ini ginagamit. Ang konseho sa Bacolod ang naghingiyo sa Commission on Elections nga magtalana sang separado nga venue para sa mga senior citizen, persons with disability, lakip na mga may comorbidity, ilabi na karon nga pandemic para sa natalana nga May 9 elections. Wala pa man nabaton sa Comelec Bacolod ang resolution, pero ginpahayag na ni Attorney Catherine Trino Kanya nga humalin sa nagligad nga mga piniliay, may mga emergency accessible polling places na nga gintalana ang Commission on Elections sa mga polling areas para sa mga senior citizens kag mga persons with disability. Ini magluwas sa mga priority lane nga gintalana man sa Comelec sa mga polling precincts kung sa diin sila nagaboto. Namutikan man sa Comelec na masami wala ini ginagamit sa mga senior citizen kag PWD ang mga emergency accessible polling place bangod kadaman sa ila ang nagapili nga mag-upod sa ilang mga himata sa mga polling precincts. Ginugang panikanya nga sa pagparehistro pa lang sa mga botante nga senior citizen kag PWD, automatic na paghatag sa ila sang konsiderasyon agud na paiway ang anuman nga kabudlayan sa adlaw sang piniliay. So sometimes, ang iba natin nga mga voters, they opt na maupod na lang sila, no? Maupod na lang sila sa kung sino-to ang members ng family nga nga presinto kung di na siya na-register. Kasi sa pag-assign natin sa natin nga presinto as much as possible. Ang the same household pala, no? Ginabutang natin sa isa man lang ka polling place. So isa na sa mga considerations. Sa number 8, booster shots ang ginaduso karon sa ang probinsya, ilabi na nga yara na karon ang Omicron variant. Sa Enero 11 tub-tub 13 o kung sa madason nga semana, bukas ang probinsya para sa luyag magpa-booster shot. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, pwede mabaton ang mga walk-in, bisan pa mga taga-Bacolod sa Negros residences. Samtang ang mga empleyado naman sa Kapitolyo Probinsyal sa isa ka memorandum nga ginahaylo nga magpa-booster shot sa amuman nga schedule. 500 ka personnel ay ga-accommodate sa tagsa ka adlaw paagi sa first come, first served basis. Ang booster shots really help us in fighting against Omicron. No? So that's another, no? We are also opening it to the public. So buong pwede ng public makakanto diri kang pa-booster shots. No? Next week, Tuesday, Wednesday, Thursday, i-open ang even taga-Bacolod? Yes. I-open ang residences diri for booster shots sa tanan nga gusto mag-booster. Maparegister sila anay dapat, sir? Walk-in. Sa number 7,
Pulis nga ginreklamo nga nagpalupok sa iya nga armas ang nagpositibo sa paraffin test. Siya ang ginrelieve naman sa iya nga pwesto. Nagpositibo sa paraffin test si Patrolman Jeric Panganiban. Ginreklamo siya sa Martes matapos magpalupok sa iya nga armas sa iya siniginagas nga salakyan. Sunod sa kay Captain Elmer Bonilla, commander sa Police Station 7, nagitaan sang powder burns ang pulis nga resulta sa paggamit sang armas. Apang ginpahayag man ni Panganiban sunod sa kay Bonilla nga iyagid man ginausar ang armas sa firing range. Miyara naman sa karon sang settlement sa tunga nanday Panganiban kag sang tagreklamo, pero sunod sa kay Bonilla, nagapadayon ang motoproprio investigation sang PNP para sa admin charges batok sa kay Panganiban. Gidisirmahan na siya karon kag restricted na ang iya nga status. Ginilive man siya sa iya nga designation sa karon kag siya ang gin-reassign sa admin office ang Police Station 9. Sa number 6, love triangle ang ginalantaw kabangdanan sa pagkapatay sa isa ka residente sa Banwa sang Kawayan. Patay ang 46 anyos nga si Risti Orbisayan, samtang pilaso naman ang iya upod nga si Freddy Itabag matapos sila tiruhon sang Miyerkules sa mga armado nga persona sa barangay Mulobulo sa Banwa sang Kawayan. Sa investigasyon sang PNP, nagapungko lang sa atubang sang Tiangge ang duha sa mag-abot ang 4 ka armado nga persona kag gilayon sila nga gintiro. Sunod sa pulis, si Orbisayan amo ang target sa mga suspect kag naulamid na lang si Itabag. Dead on arrival sa ospital si Orbisayan, samtang padayo naman nga ginabulong si Itabag. Love triangle amo ang ginalantaw sa PNP nga motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 5, sa Banwa sang Hinubaan, isa ka anay kagawad ang patay matapos tiroon sa guwa sang iyang nga balay. Patay ang anay kagawad sa Banwa sang Hinubaan nga si Ulysses Mahinay matapos tiroon siyang gunman sakay sa motorsiklo sang kagabi sa barangay Kulipapa sa Banwa sang Hinubaan. Sa investigasyon sang PNP, si Mahinay ay nagapungko lang sa motorsiklo sa atubang sang iya sining nga balay. Sang hinari na lang maglabay ang motorsiklo nga ginadala sang gunman, kagiliw na lang siya nga gintiro sa ulo. Dead on the spot si Mahinay. Ginahibalo pa sa karon sang PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa iya. Sa number 4, mga campaign materials sa mga kandidato sa mga pampubliko nga lugar ang hindi pa makakasang COMELEC samtang wala pa nagasugod ang campaign period. Ang pamunuan sa Philippine National Police ang nagpasalig nga hindi sila o kung hindi nila pagpangunahan ang pagkakas sa mga campaign materials sa mga pampubliko nga lugar samtang wala sang koordinasyon sa Commission on Elections. Ini matapos may mga public officials kag mga kandidato nga naghihinyo sa ilang magpang-baklas ilabi na sa mga illegal nga campaign posters, streamers kag iban pa nga yara sa mga pampubliko nga mga lugar. Bisan sa Bacolod, makita ng tuman kadamo na nga mga campaign materials nga halos magkalakakas na sa poste kag bisan sa puno sang kahoy. Pero paathag ni Bacolod Election Officer Attorney Cathrina Trinio Canya, hindi pa masugdan ang pagkakas sa mga illegal campaign materials samtang wala pa man magsugod ang campaign period. Sa Pebrero na talana magasugod ang kampanya para sa national positions kag sa Marso 25 naman magasugod ang kampanya para sa mga kandidato sa local elections. Ang COMELEC maka-acquire ng jurisdiction over the campaign materials nga illegal campaign materials, no? Gina-post pa aton nga mga kandidato at the start of the campaign period. Sa number 3, gikan sa 12, naglumpat sa 40 ang new COVID-19 cases sa Negros Occidental sang Huwebes nga adlaw. Sulad sa bago may pinakamadamo nga na-record nga new cases, 11. Sunod sa kay Dr. Ernel Tumimbang, hindi pa mapatod kung ano ang kabangdanan sa pagsaka. Pero kung isa-isahon, ang Bacolod City ang may pagsaka man sa COVID cases. Ang estado sang kada banwa kang syudad nagaapekto sa mga kaiping sini nga lugar. Posible ang no travel restrictions nga ginpatuman isa sa mga rason. Tutukan man ang Bago City sunod sa Tumimbang, ilabi na sa mga barangay sini kung mayara gid man sa clustering of cases. Tukibon kun bala local transmission ang mga kaso kung gikan sa gwa.
Kasubong sa ginapatuman sadto, iga-identify, maga-contact trace kag iga-treat o isolate ang mga natungdan para malikawan ang paglapta pa. Karon nga 40 pa lang, importante nga mapatuman ang mga tikang para mapangapinan ang probinsya. We are now doing Zoom, informing sa LGUs, particularly bago, nga to look into their increase in cases and siguro tanawon nila kung diin ay nagalin. Supposed to be dapat, we should maintain the status nga nubo. No? Sudden? Pag sudden increase in one day, kung tanawon mo na siya, kinanan i-contain ta na. Abutong na siling ko, kinanan i-isolate na siya. But the province is prepared. Sa number 2, Bacolod City nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 2. Ginpaatag sa Department of Health Region 6 nga nagapabilin sa Alert Level 2 ang syudad sa Bacolod kag ang Iloilo City pa lang sa Region 6 ang ipaidalom sa Alert Level 3 sumugod Lunes. Ginsiling man ni Dr. Edwin Miraflor Jr., ang officer in charge sa City Health Office kag deputy sa Emergency Operations Center nga wala pa sang panibag-o nga mga restrictions nga igapatuman ang Bacolod nga napaidalom gihapon sa Alert Level 2. Humalin sa nagliligad nga binulan, yara lang sa single digit ang COVID-19 cases ang Bacolod pero kahapon naglabot ini sa 34 new cases. Isa man ka 38 anyos nga returning overseas sa Filipino nga nagbisita sa iya misis nga nagatrabaho sa call center firm sa syudad ang nalatnan sang Omicron variant pero fully recovered na. Suno kay Miraflor, ang Interagency Task Force lamang ang makadesisyon angot sa mangin alert level sang syudad. Sa karon ng pagpahugot sang border control, amo ang tikang sang Emergency Operations Center para mapahagan-hagan ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. So the official pronouncement will come from the IATF or the Office of the President. As of yesterday, only Iloilo City has been included in the Alert Level 3 system and we are awaiting kung ma-include kita sa Alert Level 3. But so far, all our precautions are in place in case there will be more surge or there will be more cases of COVID. There is relative increase sa mga pantana sa ADAR and positivity rate. So, according sa recent nga classifications ng DOH sa aton is sa level status. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. May 55 ka mga pasahero nga nag-abot sang kahapon kag subong adlaw sa Bacolod Silay Airport ang naging reactive sa rapid antigen test nga ginapatuman sang probinsya. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ini sila ang gindala sa healing center sa Silay City para sa isolation. Ang 55 sunod sa iya gikan sa nagkanilain nga mga flights, 14 ka adlaw ang isolation pero sa mga fully vaccinated napulo ka adlaw sunod sa kay Diaz. Sa Domingo, magasugod ang pagpatuman sa executive orders ng gobernador nga bagahinyo sa negative RT-PCR test result sa mga nagapadulong sa Negros Occidental nga gikan sa mga lugar nga yara sa idalom sa Alert Level 3. Ganitubtob nga mapatuman ini, rapid antigen testing anay nga may 94% accuracy ang ginpatuman sa probinsya bilang mapabakod ang tikang kontra COVID-19. Wala labot diri, ginpatuman man sa probinsya ang 1 flight per airline per day na lamang. Ang mga sea vessels naman tugutan sang 50% sa passenger capacity sini. I think some of them are also glad nga before they reached home, naka-warn sila nga may ara sila dala nga virus. So, better safe than sorry. All these things nga pangubra natin, of course, is to protect them. Tigaan natin sila sa treatment dito kay may ara kita doctors and nurses, and kung it's also to protect the family, immediate family, and those who will come into close contact with them. Weekend na naman buwas, may mga ginprepara naman kami para sa inyo. Sa tripping ni Ruming ato diskubrihon kung nga ginabalik-balikan ang McDonald's Forbes Hill kag kung ano bala ambot siningon sa ginatawagan Next Gen McDo.
Pinakabago nilang atraksyon ang smile-through. Mapasmile ka samtang nag-drive-through sa sininga mga suga nga nagapalibot sa imo. Makalilingaw para sa kids kag sa mga young at heart kag Instagrammable pa. Inabuas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kag sa Sunday naman, ang istorya ni Superman ang atong saksihan. Kung si Superman na ang mapilasan, may mabulig ayan sa iya. Kung si Superman na ang nagakinahanglan sa bulig, sino ang magasabat sa iya nga pagpangayo sa tabang? Ina sa Domingo sa Baganihan. Barb, dalo mo ito hinablos mo sa McDo. Malingaw gid sila. Ay, to. Nakita kong mga earlier na post. Makalilingaw, gid man. Kag pet-friendly, Barb, pwede ka dala to dogs. Okay. Pwede ka to kadala kung gusto. Kag kalapat sa alfresco dining, naman lang do Ah. tabayan siya for family, sa go outdoors. You feel safe. Yes, damo na po natin subukag. Si Superman na pilasan, Barb. Tani Ming no, damo pagid magbulig sa iya. So, kasubos ang istorya niya, pero at least may hope, may nagabulig. Kagamoy ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!